Hello mga uncles, no, this is me, Uncle Nobs, no, arga mi sa buong sa may Manglings Treehouse and Cafe, no. So ara makita ko si God sa dalan kung going ko baholod no sa right side. So ara ilang pwesto mga uncles no araw na. So tilawan ta karon ng ilang mga pagkaon kung ganamiton. So amo ni mga angkos ang halan sang ila palamawan mga angkos ng Manglings Treehouse and Coffee mga angkos no. So hindi na ta magdugay mga angkos, masulod na ta sa ilang palamawan kag lantahon ta ko anong mga menu nila mga angkos. Yud sparkling mga kaangkos no, yudi pugar kanamiton sa miswa nga may say ko mga angkos. Kag syempre mga angkos mayara man sa mga baso, kutsara, artran nga may paper plate man da mga angkos no. So ari mga menu nila mga angkos no. Mayara sila sang ham, may tosino sila mga angkos, kag mayara man sila nga talong ngaging prito, kag mayara man okra mga angkos, may puto man, mapili ka lang sa gusto mo mga angkos no. Mayara man sila chorizo mga angkos, basi gusto mo magkaon sa chorizo nga kanamiton kadto kamo diri sa may Manglings mga angkos. Mayari man sila mga scrambled egg, so mayara man sila mga angkos ang sunny side up nga itlog no. May uga man mga angkos, kag kadamo kasang pilian mga angkos, kay ang iba nila nga mga menu way pa ma-display, so may pares pag gidya nga fried rice. So kanamiton gidya mga angkos no, sa 149 pesos mo mabusog ka na. So shoutout lang lagi Sir Divine na bolang si platan sa sang kamera ko ba. So kanami isang view nila mga angkos no, kalapad aga fresco. So kung makaon ka dire, hindi mo na kinahanglan mga angkos no nga hulaton mo pang sa piyak nga lamisa para ikaw mapungko naman. So dire komportable ka dire kay kadamo sang lamisa mga angkos. So nagsaka pay ko sa ilang nga ibabaw para lang tahon pagidang kanamito nila nga pwesto mga angkos. So shoutout kay manang nga pungko sagda no, mayong aga sa imo So ari mga angkos oh, pagsulod mo pa lang sa ilang ibabaw mga angkos, perte kaligwas ang ilang pwesto. Daw ari ka lang mga angkos sa may Century 3 kanlaon, perte ka bunaw bugnaw na dire mga angkos babaw. Dire ka mo pwesto kung magkaon ka mo. So again mga angkos no, highly recommended gina sa inyo ang Manglings Treehouse and Coffee mga angkos no. Located lang ni mga angkos sa Barangay San Juan sa may right side sa mga angkos kung going ka Bacolod. So makita yun dire angkos no, may nanaog ng isa ka motor para mamahaw dire sa may Manglings mga angkos. So samtang nagapinamahaw ang mga customers mga angkos no, shout out ang lisa ko nga upod si Gideon Gimbas, Benji De Roma, Ben Stephen De Roma mga angkol. So thank you so much sa inyong tatlo sa pag-upod sa akon diri sa may palamawan sa may Manglings Treehouse and Coffee mga angkol. Sila naman nga duwa ang akon nga mga bag-o nga supporters mga angkol no, mga supporters ni Uncle Nobs ni mga angkol. Thank you gid sa tanan nga mga nag-follow sa akon nga page no, kag sa akon nga personal account mga angkol. So tilawan ta mga angkol ang ilang nga champurado pamangkoton si Uncle Gids. Kanamiton? Kanamiton. So pagkatapos man mga angkos pangapi no, way na kaming duwa-duwa, nagbit-bit kami diyon paper plate ka magkaon mga angkos sa 149 pesos mo mga angkos, bilat tibay ka perfect diya sa mga pamahaw diri sa may Manglings Treehouse and Coffee mga angkos. So again mga angkos no, sa 149 pesos mo mabusog ka gidya. Damo kasang pilian nga mga sudan mga angkos, ikaw na bahala kung anong gusto mo kwaon, kung anong gusto mo kanon, kag anong gusto mo nga pilion mga angkos, siya or ako. Joke lang mga angkos. So ngiting tagumpay na si Gideon no, ay busog na. So may ara mas lagli mga angkos video kaya no, ang ilang nga video kay mga angkos free lang ni kung gusto mo magkanta, gusto mo practice kanta kadto diri sa Manglings mga angkos. So kanami mga angkos no, kaysa 149 pesos mabusog ka na, maka-video kay ka pa mga angkos no. So ang ilang nga promo nga 149 pesos every 2 weeks na mga angkos no. So hindi na adlaw-adlaw. Bantayan nyo ang ilang nga posting sa ilang nga page mga angkos no. So please i-follow nyo ang ilang nga page mga angkos no, Manglings Treehouse and Coffee. So wala namin dugay mga angkos na mapuli namin. So pasalamatan ko na ang one of the owner of Manglings Treehouse and Coffee no, si Ma'am Marlene Sarasa. Thank you so much gid. Kag kay Ma'am Milma Sarasa, thank you so much man. Kag kay Ma'am Jennifer Sarasa, thank you gid kay sila na nag-invite sa akon para maka-visit man sa ilang palamawan diri sa may Barangay San Juan, Pontevedra mga angkos no. So padayon kita sa pag-shoutout mga angkos no. Shoutout tanggali kay sa akon nga kumpari nga si Louie Grijaldo no. Kag shoutout man kay Inday Binbin or Antoinette Chua, shoutout sa imo. Shoutout kay Michael Jan Lumampaw, shoutout man kay Michael Similiano, shoutout man kay Minchi Miranda Igdani, shoutout man kay Jeannie Paswilo from Laguna City, shoutout man kay Christian Galigo, kag shoutout man kay Sinya Serapion mga angkos no. Kag shoutout man kay Mercy Estorninos, kag shoutout sa akon nga pinaka the best friend no, si Mary Jerian Fernandez mga angkos. Kag shoutout man kay Lizel Valenzuela,
Kag shoutout sa akon nga mga amigo nga mga solido no, si Angelo Tox Mercano, kasi Julie Tendero mga angkos no, shoutout sa inyo dra. Kag shoutout man kay Queenie Ira Bantugan mga angkos no. Kag shoutout man kay Maria Herbasio. Kag sa tanan-tanan nga trupang IKS no, shoutout sa inyo tanan, di tra mo pagsiisahon. Ang importante ari ka mo ga support sa akon. Thank you so much. Kag shoutout sa Igdani family, shoutout sa Pader family, Biadnes family, Camacho family, Magada family, Ejanel family, Mercano family, Robido family, Nicor family, Baldistamon family, Era family, Nolias family, Hervasio family, Gimbas family, and Diruma family. So thank you so much sa inyo at lang napagsuporta no. So dali lang hasta akong vlog mga angkos no. Salamat sa inyong suporta, kag kita na naman tada zona.